pagtuon subong ang semanal nga pagtuon, pag-review, pag-usisa kag pag-busisi sang aton leksyon sa aton eskwela sa Batika. Kag ini ginadala sa inyo sang Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Kag ini sa aton gid nga pinulungan ang Hiligaynon o kon ang Ilonggo. Kag sa siningation sa liwat ang akon nga partner amo gyapon ang aton church pastor diri sa CPC Church, wala sang liwan kundi si Pastor Francis Duroy. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw man, Pastor. Ako si Pastor Tomado, ang host naton sa sining programa ang Pagtuon Subong. Kag sa hindi pa kita magpadayon, akon gyapon ginapasalamatan ang aton mga katawhan sa likod sang kamera, si Sir Elberey Tapaya, si Engineer Frederick Linatan, si Ryan Banjula, si Rodel Vargas, kang iban pa nga mga student assistants. Kag ginatamyaw naton ang tanan naton nga mga nagasunod, Pastor, sa aton nga programa. Hindi lamang diri sa Negros Occidental, kundi sa Negros Oriental man, sa bilog nga isla sa Panay, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Iloilo, sa Guimaras. Kag ang aton mga kauturan man dito sa may Socsargen, sa aton sa Southern Mindanao, nga mga Ilonggo naton nga mga kauturan sa General Santos, sa Coronadal, sa may North, South, Cotabato, kag bisan pa sa Sarangani Province. Upod man sa Maguindanao Province. Kabay pa, kag sa aton mga kauturan sa guwa sang Pilipinas, nga aton sunod gid pirmi sang aton programa. Kabay pang Dios magapakamayo sa aton nga tanan. Sa hindi pa kita mga muyo mga kauturan, aton anay basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita naton sa naunang 1:4 bersikulo 10. Nagasiling diri sa Inilonggo, sa sini amo ang gugma. Hindi nga ginhigugma ta ang Dios, kundi nga ginhigugma niya kita, kag ginpadala ang iya anak nga katumbasan sang aton mga sala. Kabay pang Dios magapakamayo sa sining aton sadsaran nga teksto. Aton iduko ang aton mga ulo. Sa siningation sa liwat kami Ginoo nagapalapit sa imo. Nagapangayo sang bulig labi na gid ang pagdihon sang balaan nga espiritu sa amon ni Pastor Duroy, kag subong man sa amon mga kauturan nga nagapalamati kag nagatanaw sa sining programa. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo. Tagai kami sing kaalam sa pagpatpat kag pagsalaysay sang amon leksyon sa sining nga semana. Sa ngalan ni Jesus nga amon mananubos. Amen. Ari na kita mga kauturan si kapat naton nga leksyon Abril 21 tubtob sa Abril 28. So, kag ang tigulo sa aton nga leksyon, ang kaluwasan kag ang katapusan sang tiyon. Salvation and the end time. Pastor, may isa ka punto nga dapat ginaton hangpon nga sa tanan nga mga major religion sa kalibutan. Christianity, Islam, Buddhism, Shintoism, Judaism, kagiban pa. It's only Christianity nga daw medyo lain sang sa iban. Because Christianity defects nga ang Diyos amo ang kapangita sang tao. Whereas sa iban nga reliyon para sa Buddhism, ang tao among gapangita sa Dios, kaya ang Dios nila gapungko lang mo. Ang tao amo ang nagapangita sang Dios. Whereas in Christianity, ang tao nalagyo. Ang Dios amo ang nagpangita. Parehas sang tatlo ka mga parabola sang the lost, sang nadula nga sinsilyo, nadula nga sapat karnero kag nadula nga anak. So naga-defect dira nga ang Christianity is a religion that it is God who is looking for the sinners. So amo na siya ang aton nga nakita
So, ang aton subong nga leksyon amo siya ang kaluwasan sa katapusan ng mga panahon. Yan. Na ti makita naton diri ang buluhaton gugma sang amay, ang buluhaton sang anak kag ang pakigbahin sang balaan nga espiritu sa aton subong nga leksyon sa sini nga simana. Yes, Pastor, anong imo nakita sa aton nga introduction dira sa aton nga Dugang sa imong ginasiling, Dok, nga ang mga nagatukod sa mga dalagko ang marihon sa kalibutan, nagatudlo lang sila sa ilang mga followers. Apang may isa ka dako nga bagay nga nalipatan nila o kundi nila mahimo sa sining mga founders. Wala sila naghambal kung anong ginhimo nila para sa ilang mga sumulunod. So sa kay Jesus, mo ni nakalain sa Christianity. Yes. Hindi lang naghatag siya sa iyang pagtulunan, apan ginpakita gid kung anong gihimo ni Jesus para sa iyang mga sumulunod or para sa atong tanan. Amen sila, Pastor. Para sa iban nga reliyon, wala sila sang ginhimo. Wala. Nagtudlo lang sila. So it is just a matter of philosophy. Muna. Pero they have not done something nga maluwas nila ang kwan. Correct. Ila lang ginabal nga malangoy ka. Pero wala sila nagsiling. Dala ding imo kamot kay galumos-lumos ka na sa kuwaon ta ka. Kasi ganun lang. Langoy ka lang na. So daw amo lang na nga classes ang ideya. Yeah. And that's nice, Pastor. Nga ang Christianity is the only religion nga nagatudlo sang husto kag naghimo ang aton nga ginatuan nga Dios naghimo sang pamagi nga kita may kaluwasan. Sa iban nga reliyon niya iya lang kamo lang daw. At least I have told you gintudloan sila sang amuna pero sa pamaagi sang kaluwasan maninguha gid sila nga maluwas makasaka sa ilang kasalanan. Yes. Kanami na nga punto, Pastor, kung imo ko makadugang ko niya. So, ang kinalain po, sila pasaka, pero ang aton gino nagpanaog. That's correct. Para sa aton. Para sa aton. Kaya hindi kita kasaka mo. That's why, ang Diyos ay among nanaog para kwaon kita. Kung makadugang ko, Pastor, sila lang kini-adlaw, Pastor, nakita, nakabati ko sa pila lang kami noto ni Rabbi Berkowitz. Si Rabbi Berkowitz, isa man sa mga rabbi, nagsiling siya nga ang justification by faith, kining kalawasan paagis pagtuo o pagkamataran paagis pagtuo, gihimo-himo lang daw ni Paul. So paghambal niya, Pastor, nagsiling sa kunahuna, anong butsilingon niya? Maluwas na pinagis sa itong binuhatan. kung hindi siya sa kalawasan pagkamataran paagis pagtuo, ang butsilingon sa atong kaugaling na binuhatan. Yep. Okay. Kadto kita sa aton Sunday kag Monday nga leksyon, Pastor. The love of the Father. Anong nakita mo diri sa gugma sang amay, Pastor? Bahin sa aton kaluwasan nga para sa katapusan sang kapanahonan. Siguro, Dok, ang masiling ko nga kung ano kadako ang gugma ni Jesus, amo na kadako man ang gugma sa amay. Hindi nga mas dako ang gugma ni Jesus sa anak, mas gamay kay sa amay. Hindi. Kaya in fact, kung basahon natin ang John 3:16, for God so that He gave, so loved the world that He gave. Siya gid ang naghatag. No? Kaya grabe na iya nga gugma. So makita nato diri nga sa John 14:8 ug 9, sa Juan 14:8 kag 9, makita naton nga as ang amay ihara kay Ginoong Hesus. Kag amo na ang purpose ato na ibaloan nga ang anak nagkadto diri sa langit kaysa nagliligad nga mga siglo nga mga linibo ka mga katuigan na misrepresent ang sa kaaway ni Satanas ang God the Father. God the Father. So para makuha ina nga sala nga panghuna-una amo na nga ginpakita ni Jesus. Yes, nga nagkari si Jesus. Nagkari. Okay. May ang atong leksyon nga hambal sa pastor nga may misconception nga ang Old Testament naga-defect, nagatudlo nga ang Dios nga amay hukom maisog kag sa bag-o nga tugon may nahimo na siya nga merciful pero aton gid hunahon makaturan nga ang Ginoo wala pagbalhin. Wala pag liwat
Immutable siya. Kung ano siya sang una, wala gina sang change, any single change or two changes sa Ginoo. He is the same yesterday, today, and the future. The only thing nga nagkari si Kristo para nga dulaon nina nga akusasyon ni Satanas. Nga ipakita ni Kristo nga ang Amay is the same, kag amo na dulaon ng misconception nga siya tama ka brutal, ginapamatay, so forth and on, kag ano man siya, kag inang mapesinansiyahon man siya as what others defect nga sa New Testament. Nga defect nga ang Dios is a God of mercy. Diyos ang kaluoy. Ang sa aton nga Monday nga election, Pastor, may nakita ko diri nga punto. Nga pirmi ko ginigina. Isa na isang nanamian ko nga nakuha sa mga wali, sa mga pastor. Nga hindi ko na ginagamit ko man na siya. Nga si Kristo, kundi si Kristo 100% man, 100% God man siya. Fully God, fully man. Pinagi sa iya, nagsiparar ang tao, kay nakasala ang tao. So, Diyos man siya, kinaptan niya ang kamot sang Amay, kinaptan niya man ang kamot sang tao, kay tao man siya mo. Kagin pasig uli sila, pinagi sa iya. Ina nga ilustrasyon, hindi ko ginamalipat sang gamay pa ko, hangsta subong ginagamit ko na. Nga it is through Jesus Christ, nga nagpasag uli sang tao, kag sang Amay, sang Diyos nga Amay. Kanami, Pastor. Ukon sa daily nga experience na to, Pastor, pwede ba ni Pastor na illustration nga may dako nga suba, nga daw siguro Bago River, yes, o kung dili ko ano man ang suba, nga budlay gid matabok sa lakyan, pero bangod sa taytay, no? So, hapos lang. Hapos lang. Pretty hapos. So, amo na si Jesus nangin bridge. Nangin bridge. Nangin tulay siya sa tao kag sa Diyos. Yes. Oo. Kag amo na siya ang isa pagid ka punto nga ako nakita sa atong nga leksyon sa Monday kag sa Sunday nga si Jesus Christ, si Kristo was eternal and not dependent upon anyone or anything for His existence. Okay? Sang pangligid nga si mana ato natunan nga daw kalain kagasubo pamatyagon nga iban nga mga reliyon, iban nga mga tao nagahimo sa kay Kristo nga daw inferior sang sa Amay. Oo. Na tiyang aton leksyon niya is trying to emphasize nga they are equal. Kag bisan pa sa aton nga leksyon, ang Holy Spirit kag ang Kuan are co-equal person. Oo. Nga nagahatag sa aton sang assurance sang aton kaluwasan sa katapusan nga mga kapanahonan. Yes. Ano pa imo nakita, Pastor Dira, bahin sa gugma ni Kristo? So ang ini balang tama, Pastor, ang pagtuo ang nga sa Old Testament ang Ginoo lain kaysa New Testament. So may mga teolohiya pa nga pagtulunan nga kabisan subong existing pa na exist paghapon apang malayo ina sa kamatuoran. Kung mabal-an ta lang ang mga sirkumstansya kag ang data, makita gihapon naton kaangay kay David. Makita gihapon naton kaangay ibisan kay Cain, Pastor. Ang unang kag ang Amay sa mga malauto, no? Kag makita naton ang gugma sa Ginoo. Why din si bisan amo na to, pero grabe gid ang gugma sa Ginoo. Kabisan sa tagsa sa aton nga ano. So, why gid nagliwat sa sa imong ginasiling, Pastor? Yes. Okay. Sa aton Tuesday, the love of the Spirit, nga isa pa gini ka pinaka controversial nga pagtuon. Kay kadamo gid sang mga reliyon kag mga katawan nga wala iya nagpati nga ang balaan nga espiritu is a person. Yes. Kag pareho sila buluhaton, kag pareho sila equal footing sang Father and Son. Yes, Doc. Yeah. Sa atong nga leksyon, Pastor,
nagahambal nga ang balaan nga espiritu is a person. Kag upod siya isa pagid ka strong evidence nga ang balaan nga espiritu equal kay ti sa panahon sang pagbautismo kay Jesus. Presente sila nga tatlo. Nabatian ng tingog, pinagi sa salampati kag si Kristo mismo nga Dios nga nagpakatao was being baptized. So nagapakita lang sila are having equal footing. Kag Dios sila nga pareho ang ila buluhaton. So makita nato dapat sa like for example sa Matthew chapter 4 sa or sa chapter 3 Matthew sa pagtugmaw ni Jesus nga ara gid sila. But silingon pastor equally no sila gid nga tatlong nagtinguha nga kita gid tanan. Kita maluwas gid. Kaya hindi lang dira pastor, if we go back to Genesis 1 verse 2, ang Holy Spirit ara na in creation as well as in salvation. Kag bisan pa sa katapusan ng kapitulo pastor, makita nato ang pagpangagda. Makita nato na sa Revelation 22 verse 17 ang Holy Spirit and the bride say come. Come. Oh, so panawag siya nga maluwas gid para maluwas gid ang tawo. Kag ti sa incarnation ni Jesus, the Holy Spirit was also active. Active. Kay ti natao si Jesus pinagi sa balaan ng Espiritu. Yeah. So isa na sa mga kwan. Kaya ang isa pagid pastor ka misconception sa mga tao nga permi ko gin mabatian sa iban nga ang balaan nga Espiritu is just a driving force. Nga nagahatag sang puwersa sa amay kag sa anak. Do power lang siya. Do power lang siya. Do hangin lang bala siya. Kung sa may baruto pa bala nga may layag daw amo lang siya ang nagatulod. So in short Doc, wala siya personality. Wala siya personality. Kay hangin lang siya daw gahuyop lang siya. And that's it. Pero we are very sure nga ang balaan nga espiritu sa English ang third personal pronouns nga he. Kung hindi siya person nga ang himuon siya nga he. Dapat it na iya kung a thing lang siya o kung butang lang siya. But he primi ang ginahambal dira. Siya. Na amo na siya mga kauturan nga ang balaan nga espiritu sa atong eleksyon has the same responsibility work sa amay sa may kay Jesus kag sa kag sa ang balaan nga espiritu kag ang balaan nga espiritu will be more active the same as in the past labi na sa katapusan nga mga kapanahonan. So, okay. Gani pastor ang tuod na pastor no nga siling sa iban ang balang espiritu is just a power. Siguro daw electric current lang. Kag siling man sa iban daw ang Holy Spirit daw di siya person, amo ni siya ang gugma sa amay kag sa anak. Daw amo lang ilang siling. Pero kung tan-aw ang pagtuon nato sa balang kasulatan, sala gid na nga pagtudlo kag paghangop no. Kay makita naton diri nga ang balang espiritu suno sa balang kasulatan nagahimaya kay Kristo. Ang power pastor, only a person can glorify another person, another being. Okay? Nagisiling diri siya ang nagtandog sa aton, no? Nagdala sa kamatuoran sa aton mga tipusoon. Kag mamasuban man siya. Kay siya ang atong bulig, siya atong helper. Siya man ang nagapalipay sa aton, ang atong comforter. Kag nagatudlo siya, nagabalaan sa aton, kag nagahambal. One time pastor, nang may na-sharing ko sa sulod sa van, gadalagan ang van, puno sang buta sang pasahero. Nga siling niya, power lang ang Holy Spirit. So, gin-present ko to, katong siling mo, pastor, ang grammatical argument, nga siling ni Jesus, he, daw di gid siya ma-convince, pastor. Pero sa paghambal ko nga, sir, pero okay ka, sir, nga mabasa na to sa Biblia, imo bala nang nakita sa Biblia, nabasahan mo bala ina, nga ang balang espiritu nagahambal.
ha? Ara na? Iko, ara, pwede mo nabasahan, sir. Atong gibasahan ang pila lang ka mga teksto. Sila niya, ara, galing na sa Biblia. Sila hindi. Dayon, pastor, nagmangkot siya kung ano akong reliyon. Pag siling ko nga Adventist, sila, Adventist mo ako sa una. Sir, balik na, sir. Balik na. Samtang may tion pa. Yeah. Amo na, pastor, ang pinakanami sa aton nga reliyon. Kay, hindi lang kita bala selective. Nga inilang yang libro ang atong tunaan, the rest siya hindi. Kay ibang nga reliyon niya, ang sunlatan lang ni Pablo, ang iba niya hindi na nila ginapati. So at least ang aton niya from the Old to the New Testament. Ari kita sa aton Wednesday kag Thursday, kanami sa aton nga kuandre, assurance of salvation. Ang punto dis ang aton nga leksyon, pastor, sa Wednesday, nga may kuan bala, daw may kahadlok bala sa tapos naton nahimo ang aton buluhaton. In the end, hindi manggili gyapon kita maluwas. Na ti dulaon ta na nga klase sang concept. Amen. Yes. Amen. Nga sige kita huatag ikapulo, sige kita simba, matutom kita, pero gadua-dua kita nga sa katapusan hindi man ta gyapon maluwas. Ano sina pastor ang diferensya sang once saved, always saved kag sinang ideya nga dulaon naton nga sa tapos naton mahimo ang tanan dayon may ara kita nga una-una nga hindi man gyapon kita maluwas. Daw kanami is it's an excellent question, pastor. Siguro ang una, pastor, ang once saved always saved is gitawag na to nga dotical na bala, pastor, kag sala man nga this is Calvinistic theology. Nga once nga nalawas ka based on divine election and divine decree. Nga ginatawag nila hindi na gina maluwat, luwas ka na gid. Pero hindi na may ginatudlo sa mga kasalatan. Ang isa naman, pastor, nga prevalent damo sa bisan kita gani, pastor, no? O kapina ko makahimo tas ang sala ba na mo kumantuman or ano man nga nahimo ta nga daw hindi na ko sa maluwas mo. So, ang problema ani, pastor, kitong isa na sobrahan, ini naman daw nagduha-duha. So both hindi man maayo. Hindi maayo. So dapat ang atong pagtulok, ang atong kasiguruhan sa kalawasan dili sa atong nahimo apang dito gid bangon kung sa anong nahimo ni Kristo para sa aton. That's right. Ang punto lang, pastor, nga hindi kita maghalin. Bisan nakasala kita, hindi lang kita maghalin. Do parablas ng bata, nga bisan ano ginanot kakapot lang gyapon sa paas ang nanay kanang tatay. Daamo ginang aton nga buhaton. Let's remove sang aton mga pangduwa-duwa nga sa tapos nato nahimo ang tanan, hindi kita maluwas. Let's remove that kind of one. Kay ti ang Ginoo ya once makapasaylo sa aton. Bisan ano kadako sa aton sala, iya gyapon kita pasaylon. Yes, kadto kita, pastor, sa katapusan, no? Kanami sining everlasting gospel. Sa aton nga ginhambalan sa naligad nga ang Dios is immutable. Na immutable siya, wala siya pagbalhin. Kung anong iya nga mensahe sa una, amo man ang mensahe karon, kag amo man ang mensahe sa katapusan. Yes, pastor, anong imudra nga punto nga ma-share sa aton mga kauturan bahin sining everlasting gospel. Tama ginang inasiling, pastor, ginahambal mo bag-o lang nga ining kag sa atong lesson man nga ang ining everlasting gospel nga ginawali sa Revelation 14:6 and 7 kay nagapati kita as a people kita no, kita as a remnant movement. Nagatuhoy ini o siling ini nagasiling sa aton nga ang Ginoo way gid siya ga baylo. So sa lagid, pastor, ining mga theology o kung pag-intindi nga ang Ginoo sa Old Testament by law. Di maging makip sa tao. Sa New Testament by grace na lang. So both siling double standard. Kini nga pag theology, pastor, if I'm not mistaken, pastor, the dispensationalist theology sa even among Protestants nga daw make God guilty of double standard. Okay, sa isang una, amo na iya ang pamagi. Pamagi nga man. Karon niya bag-o naman pamagi. But ang everlasting, ang bugna naghambal sa aton nga I saw another angel having an everlasting gospel. Sa aton pa, when we saw everlasting, why na iya sang change? Wala na yung pagbalhin. Halin sa una, kay hindi na sa matawag everlasting kung may pagbalhin. Correct.
kung may changes siya. That's why I saw an angel, another angel, hibing an everlasting gospel. Sa aton pa, halin sa pagsugod hasta sa katapusan, there is no changes. Everlasting siya mo. Na, inang aton kansip, inang pagtudlo sang iban nga, nagliwat ang Ginoo. Kay sa una, amo niya pamagi, karon amo naman ni, lain naman nga pamagi. Sa una, pinagi sa kasuguan, subong pinagi sa grasya. And that's wrong nga klase sang concept. So, amo na mga kauturan nga ang aton nga leksyon karon is salvation in the end time. Ang kaluwasan sa katapusan nga mga panag-on, mga tion. Nga ang gospel, ang mensahe is just the same. Fear God and give glory to Him, for the hour of judgment is come. Yep. So kanami gid sa atong lesson, pastor, no? Kay makita nato diri ang mga tinaga bala, pastor, kung basahon naton ang Efeso 1:4-5, ang ginatawag nga pagpili, ang predestined, ining good pleasure, kag ang pag-adapt sa Ginoo sa aton. Kay kanami diri, pastor, nga dako gid nga kalipay nagatandog man sa akong kaugalingon, pastor, no? Nga bisan sa aton pagkamakasasala, amo nga nagasiling diri, pastor, nga ang Ginoo nagpili sa aton sa wala pa gani nahitukod ang kalibutan. Nga mangin iya kita nga mga inanak, nga mangin balaan kita. So way kita mabugal, pastor. Kay way pagani ta nag-exist, no? Ginapili na ta sa Ginoo. Way pagani ta na kuan na gin-adapt na ta sa Ginoo. Grabe. Para sa iyang nga kalipayan, for His pleasure, for God's pleasure. Pero ini nga ideya, pastor, kung maghatag sa aton sa isang dako nga palamangkutanon. Kung kita galiktanan, no? Amo na kadako ang gugma sa Ginoo. Pero nga kadamo sa hindi malawas. Ang predestination, dako mo ni nahambalan ta ni sa ligad nga mga panahon ng predestination. Mga kauturan ng predestination, hindi naton lainon ang konsepto. Kita tanan at the beginning has salvation. Amo nang nato nga predestination. The only thing is that wala naton ina ginkuptan, way naton ginbaton, ina nga pagpili sa Ginoo. But everybody is predestined to be saved. The only thing is pila lang ang maluwas kay si pila naman sila ang nagbaton sina nga klase. Pero bikaron ikaw upod ganakon, ikaw upod ganakon, ikaw upod ganakon. Di masiling siya nga hindi kuya dito kuya sa iya mo upod, ti kun hindi kaya sa akon. Pero kung magsugot ka nga upod ganakon, that's it. In other words, you are chosen even at the very beginning nga ikaw upod ni Kristo. So kanami sa imong idea, pastor, daw kaangay siguro kay Jesus sa iyang mga 12 disciples, pastor, no? Nga si Jesus gusto gid siya nga kumpleto ang 12, pero ti ang isa gusto gid siya nga naglakat gid siya kag ginbaligya gid niya maano na, pastor, masipak gid siya. Ti iya gid tong ano So mga kauturan amo na, pastor, ang aton nga Thursday, the everlasting gospel. In other words, we are destined at the beginning to be saved. It is just a matter of holding it because we are sure of salvation. Kag we are sure of winning at the end. Kay at the beginning, daog na yung daan ng Ginoo mo, daog na si Kristo. Nga ano nga makadto pa kata sa kay Satanas, nga we are assured of salvation. The only thing is that maupod lang kita sa iya. Maupod kita sa grupo sa mga magdadaog. Kag ginapanguluhan ni Jesucristo. Yes, last point, pastor, before we will close our study. Amo lang na, pastor, no, nga ang ato lang gali nga pagpili, ang pagpili lang sa tao. So amo siguro ni sabat, pastor, nga ang akon siling pa nila, pastor, sa nadumduman ako akong teacher, nga gikwinta nila, pastor, ang measurement sa New Jerusalem, nga giprepare sa Ginoo. Siling nila, pastor, sa nadumduman akon, kung ang isa lang katao dito nga naluwas, may 90 square meter. Nga kada isa katao. Ang measurement, pastor, mo approximately, kung correct mo ning computation or estimate, ang inigaling New Jerusalem pwede siya maka-accommodate og 23 billion people. Wow. Pero subong 7 billion 7 pa lang. O kung i-add nato siguro sa nagligad nga mga
Sa amo na bala na pastor gusto gyud sa Ginoo tanan. Tanan. Pero nga dili damo nga di makasulod bangod sa ilang decision Choice. choice nila. Mga kauturan, way gibro namon mahatag ang tanan. But at least kanami sa atong eleksyon, Pastor, sa sininga simana. Nga we are assured of salvation. Amen. We are assured as long as we are being chosen even while pa kita na tao, God has chosen us para sa iyang kalipayan. Kay kadako gali sa New Jerusalem. Nga jutay lang ang pero kalug kayo sa Jerusalem ko ng bilog nga kalibutan. Hibutang nino. But nevertheless, only very few will be saved. Kaya ti madani na maanugin sila ni Satanas ang kanami, mga offer ni Satanas sang kalibutan. Okay? Ang Dios magapakamayo sa aton, kag ang Ginoo magabulig sa aton nga magapadayon kita sa pag-alagad sa iya tubtub-gid sa katapusan. Pastor Doroy, sa aton closing prayer. Mga muhyo ta. Amay naman nga langiton. Nagapasalamat kami sa imong dako nga gugma nga hindi naman maintindihan Ginoo. Salamat gid sa dako nga kaluwasan paagi kay Kristo Jesus nga among Ginoo. Kag amon nga pinakataas nga saserdote nga patunga sa tagsa sa amon sa imong mahimayaon nga trono sa kahitasan sa langit. Amay, nagapasalamat kami sa imong gugma kag kasiguruhan sa kaluwasan sa tagsa sa amon. Apang ang kalibutan kag ang panulay Ginoo kag ang amon kaugalingon nga makasasala amon ni ang upang buligi kami Ginoo nga amo ining madaog agud nga kami may mahapiit nga relasyon dira sa imo kag buligi kami Ginoo sa tagstag sa kation ang among nga pagpili ang paggamit namon sa among kinuhayan mingin na natuhoy dira sa imo kay hindi sa kaaway. Salamat sa pagpamaayo sa among nga tanan kag kapina sa mga katawhan nagpamati nagpadayon sa subaybay sini nga programa Ginoo. Initanan mo gitugyan na pasalamatan, luwasa kami Ginoo sa iyong pagkari, sa matami sa ngalan ni Jesus ang luwas. Amen.